Well, number one, he's from Bacolod. Diri siya natawo, diri siya nagdako. Then he knows the terrain. Kag so far, daw amo na abi ang isa sa mga advantage niya. And he's now the head sang operations regional office sang PNP, no? So, daw amo na isa gid nga nakit-an man naton. Although tanan sila are all qualified, no? But siguro daw diri nga aspect nga nakita nakon, no, nga ma-continue bala kay, like in the case of Colonel Coronica, no? Diri man siya gistar sa Bacolod, no? So, advantageous gid na eh, no? Na kabalo ka bala sang kultura, although nga madugay naman ni si Colonel Ribadumia nga naga-function outside of Bacolod, hindi lain ang mga lugar. No? Damo naman nga mga experiences ang iya nga naagyan under sa Philippine National Police. No? But I think isa gid nga nakita gid abi nakon personally, especially when I talked to him a couple of times. No? I mean, basta kabalo siya sa Bacolod eh, no? So, amo na to nga akon nga gin-request sa iya na number one, i-continue gid ang anti-drug campaign sa syudad sa Bacolod. Isa ni sa ginhambal ko gid nga priority. Amongst others, ang police visibility, no? Pag-resolve sa pila ka mga, madasig nga pag-resolve sa pila ka mga krimen. And with whatever support that the city provided for sa kay Colonel Coronica, we will do the same thing. No? Kay ang iyang support is regardless kung sino nga ara da eh. Meaning the support is given not on a personal basis, more so of a professional, on a professional level, no? Kung sino gapungko dira nga city director. No? And we also would like to thank Colonel Coronica, no? Kay sa nag-istorya kami last December, nag-mention sa akon nga, I mean, career-wise, may mga opportunities naman for him, no, nga magsaka. Ti siling ko, if amo na siya ang reason, ti, we would be 100% supportive of him. Kay in fairness to Colonel Coronica, he's been doing a lot of things for our peace and order diri sa syudad sa Bacolod. So, in as much nga tani okay man uko sa iya gid eh, no, galing kay for his career na. That's why nga ti, I told him na ang suporta ko ara gid sa iya future man nga mga endeavor. So we welcome our new, our OIC City Director. Wala man kami gid sang siling nga gin-push gid aside from gin-discuss na namon.